Ginpasalig sang Local Economic Enterprise Office kun LEEO nga i-refund ang tanan nga mga produkto kag mga baligya sang vendors nga nagkalaguba matapos ang pagpuswak sang tubig sa drainage sa Iloilo Central Market. Sunod kay Maricel Mabacquiao, ang head sang LEEO, nga ilagin inventory ang mga vendors nga naapektuhan kag pila ang balor sa mga na-damage nga produkto para sa 100% ka refund sang kontraktor sang SM Prime Holdings. Basa naman sa report sang LEEO, nagdangat sa 8 ka mga vendors ang naapektuhan sa di nagdangat sa masobra 300,000 pesos ang balor sang kahalitan ni ginbilin sini. Samtang padayon naman ang investigasyon sang LEEO agud matumod ang rason sa pagpuswak sang tubig sa Central Market sang tinalikdan nga Biyernes, Enero 2. Nagkatugit sa vendors, istorya naton, tag nangayo kita inventory, ang aton market in charge, in-check man sila, nangayo kita investigation report and attach ang mga inventory. And 100% i-refund na sila like sang natabo dito sa super. Gimbalikan man na sila 100%. Si Iloilo City ni si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.